Sulod na sa Final Four sang NCAA Season 97 Men's Basketball Tournament ang Beda Red Lions. Ini matapos ginlutos sang Red Lions ang CSB Blazers sa score nga 63-57 sa play-in para sa third seed sa hampang nga ginpatigayon sa Phil Oil Flying V Center kahapon. Ginkilala nga best player of the game si James Kwekotey nga nakatigayon sang 17 points kag 4 rebounds. Makasumpong naman sang Red Lions sa Final Four ang second-seeded nga Mapua Cardinals nga armado sang twice-to-beat advantage sa ilang match-up. Samtang padayon pa ang kampanya sang Perpetual Altas nga makasulod sa Final Four pagkatapos magpangibabaw sa hampang sini batok sa Arellano Chiefs sa score nga 59-52. Ang kadalagan sang Altas ang ginpangunahan ni Jello Razon nga may 10 points, 6 rebounds kag 6 assists. Makasumpong naman sang Altas ang CSB Blazers sa knockout game para sa katupusan nga pwesto sa Final Four sa Miyerkules para sa oportunidad nga maatubang ang top-seeded nga Letra Knights.